Dalawang kaso ng local transmission ng COVID-19 na record sa probinsya ng Negros Occidental. Isang barangay sa bayan ng Murcia ay sinailalim sa enhanced community quarantine matapos magpositibo ang isang residente na nagsisilbi rin na frontliner. Si Adrian Prietos ng GMA Regional TV 1 Western Visayas nakatutok live. Adrian? Yes, ginalauman sang Murcia Local Government Unit nga ma-expedite o kung mas mapadasig ang pag-abot sang resulta sang swab test sa mga residente sang barangay Minuyan. Agod hindi na maglawig pa ang kahangawa sang masobra 11,000 ka mga residente sa ginakabig second biggest barangay sa Banwa sang Murcia. Napabay na mo sa taga-purok nyo sahit kako nanong baklon nyo, tingbon nyo sa aga, kaya nga aton nga tiyanggi hasta lang sa alas 11. Ginalibot sang iningatanod ang mga pamalay sa barangay Minuyan, Murcia nga liwig maipabakal sa Banwa matapos ginpaidalom sa ECQ ang barangay. Isda ni. Yan isang balay na isugo sa ako no. Ti amo nang mahimo na mo ni kay hindi mo sa kagwa. Ini matapos isa ka driver sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office nga residente sa barangay na nagpositibo sa COVID-19. Ang frontliner nag-pick up sa mga LSI kag returning OFWs. Ini ginakabig sa probinsya nga pinakauna nga local transmission sa COVID-19. Magluwas sa iya, may 18 ka residente sa barangay kag 5 kakatapos sa Municipal Social Welfare and Development Office ang naging reactive sa rapid test nga ginpatigayon. Makapuso sa pagbadayon sa maid-id kag balapnagon nga contact tracing diri sa may barangay Minuyan, Banwa sa Murcia. Nagapabili naman nga siradong ila sini nga barangay hall kag diri sa kilid ang ila nga health center. Ginpaidalom naman sa Extreme ECQ ang Purok News site sa din ginbalabagan na pagsulod sa mga pampasahero nga salakyan. Kung ginapangabay namon nga mag-stay at home na kita, kay likawan tang virus. Maidid ang ginpatigay ng contact tracing matapos sa ibaluan nga nakapasakop pa sa ginhiwat nga bloodletting sa lugar ang live-in partners ng pasyente nga isa man ka BHW. 16 ka makatapos ang PDRRMO lakip na ang tagpamuno sini ang gin-quarantine. Ginahulat pang resulta sa ila RT-PCR test. Samtang, gin-seal off ang ininga area sa idalom sa flyover sa Barangay Singkang Airport, Bacolod City matapos ng positibo ang isa ka nagarenta sa lugar. Nagapabilin man yung naka-seal off ang bahin sa Barangay Madalagan, Tangob, Pahanukoy kag Punta Taytay. Samtang, sa dialogue sa Bacolod IATF ng mga residente sa Barangay Mansilingan, gin-kasugtan nga hindi na paghalinon ang mag-asawa nga nagpositibo nga naka-home quarantine sa lugar. Said sa Banwa sang Murcia, nagapadayon ng repacking kag distribution sa pagkaon nga na sentro subong sa masobra 130 ka mga pamilya sang Purok News site nga ginpaidalom sa Extreme Enhanced Community Quarantine. Balik sa Mused. Maraming salamat Adrian Prietos ng GMA Regional TV 1 Western Visayas.